is the topic that makes me most uncomfortable to talk. And that is because growing up, I did not have a lot. My family didn't have a lot. Ining luxury. Luxury. Depende sa imo masarangan. Gani, kung ikaw, hindi ka afford, hindi ka sarang, nugay padayaw, nugay tinikal. Sino ka? Si Dorothy, ang dakilang sosyal. Sari-sari ang atong luxury. Para sa mga OFW diri sa Thailand, Jollibee luxury. Sa kamahal sang Balaklon subong, isa ka kilo sibuyas Bombay luxury. Gani depende ina sa imo ikasarang, depende sa imo kinahanglan. Ang iban sa inyo, mahambal, luxury na ina. Kaya tingin inyo nabalaan Prada. Prada ang luxury. Ano ni mo ang Prada? Kung ang imong itsura, do pinapa nga loy, ah? Gani pati do pipi, pongko, plastar, pamate. Kaya subong nga punto por punto, awardingan ang mahilig sa luxury branded kagda si mga birat kahang. Ginuna pa nilang branded luxury. Pero ang itsura, daw gopi nga tansan. Una nga punto, hindi man inatani party sa brand. Sa kung pila ang bilis sang bag, party ina. Sa kung papano ina ginhatag. Ginpangabudlayan sang isa ka amay, baka obra para mabaklan ang bata niya. Ting bata, appreciated ang regalo. Ginpost sa social media kaya tinalipay siya. Pero i-bash ninyo. Kahit isa inyo, hindi ina siya yung luxury nga brand. Kaya nabalaan ninyo Gucci. Ano ni mo ang Gucci kung halin ina sa pang tonto ni mo, tinunto? Bes kan mag-Gucci ka pahalin sa ulo tog-tog dapa-dapa kung nabalaan sang kadamaan nga scammer ka. Nago. Ikaduha nga punto. Amo nang insakto, affordable, practical, wais. Hindi pa rin sang iban. Nagbakal sang LV para makapadayaw lang. Hindi gani makabayad sang inyong inutangan? Ginuna nyo pa ang bisyo, tapos magpanago sang gintang utangan ninyo. Nami, kati LV ang bag, kapalang lapaw ang utang. Hoy, kabalan, makatulog ka pa? Ikatatlo nga punto, ang bata grateful. Grabing gratitude niya towards sa iya nga tatay. Kaya ginrigaluhan siya. Luxury ina para sa iya. Kaya sang una handom niya na ina iya. Subong nahatag sa iya. So ginpo sa social media. Tapos questiono ninyo, i-bash ninyo. Kaya para sa inyo, ang basihan sang luxury, Chanel. Chanel ang inyo yung luxury. Ano ni mo Chanel? Kung nabalaan sang kadamaan, nga ikaw kirida. Bis kan punon pa nimong imong lawas ang malahalon nga gamit, hindi malikom, hindi matago nga isa ka pamilyang imong ginguba tungod sang imong biga. Kani para sa inyo nagalantaw dira. Tapos makapang mata-mata kay hindi branded para sa inyo ya. Kating kilala ninyo yung mga sikat lang ang mga brand, tapos kamo mang mata-mata na lang sang isig kataho ninyo, pamati, pongko, liwat, dra, plastar, pamati. Daso nyo lang kutikali sa mga branded ninyo nga gamit kung inahalin sa pinangabudlayan ninyo, hindi kay halin sa pinangalputan nyo.